Din ang farm mo, Sir How? Din ang farm, wow. Kutob sa talagang kita mo na, oh. Tantangin mo kita mo na. Ako kablo sino tag-iyas. Gusto mo mag-nature trip pero nakapoy ka maglakat. Gusto mo makakita sa matahom nga view pero gusto mo tani nga wala lang sa nalakton. Kung pwede gani ma-drive-thru lang anay ang mga matahom nga view, no? Pero sa sining nga episode, amon ka mo dalon sa duha ka mga matahom nga mga lugar kag hindi mo na kinahanglan maglakat o kung magpanaklas. Perfect para sa mga luyag mag-road trip, mag-rides o kung sa mga nagabike. First drop, Banwas ang Isabela. Ang Isabela ginakabig nga sweetheart of Negros. Napalibutan sa mga tubo, kagyara lang sa sentro sang isla sang Negros. Duhart man kuno ang shape sang Banwas sa mapa. Si Francis Ryan Pabianya nga mascom student sa Silliman University kag tumandok sa Isabela ang amon nga tour guide. Nagabulig siya promote sang tourism spots sang ilang banwa. Mga kabukiran kag mga sapa ang malabyan mo kung maglibot ka sa banwa. Kadto kita sa bago nga Taytay, pagkadto sa barangay Kamang-Kamang. So una, doon ako na siya nga problema din sa Isabela nga kung magkusog ang ulan sa bukid, ang ini nga suba hindi malabyan sa mga pumuluyo kung gataas ang tubig sa karon na convert siya into something nga do tourist spot diri sa Isabela kay katahom sang view matapos nga matukod na ang ini nga dako nga Taytay kag mayara ka sang view sang ilang nga hanging bridge. Kung magtindog ka sa Taytay kag magatubang sa bukid, ka-familiar sang view, di bla? Daw design sa notebook mo o kung sang classmate mo, sang elementary pa kamo o kung sang high school. Ineng ilang hanging bridge, daw naka-pattern sa Golden Gate sa US. Classic na design sa mga hanging bridge sa Negros. Oh my God! Kalap manigil. Okay, subong. Dalon sa kamo sa garden sa amon balay kamo. Makross ka sana sa bridge na amon. Yes. Nga perting uyog. Din kitang farm. Din ang farm mo, Sir How? Din ang farm, wow. Kutob sa talagang kita mo na, oh. Tantangin mo kita mo na. Ako kablo sino tag-iyas. Ila na. Sana guro. Naglabay na kami doon. Welcome, Isabela. Isabela's Beauty Salon, gali. Oops, sige na lang. Paglingi mo naman sa piyaka side sang Taytay, suba naman ang makitaan mo. Karami ilang tawon sa pag-igo sang sun sa tubig sa suba. Mas matahog diri kuno ang view sang sunset. May naabtan pa kami nga pamilya nga nagapaligo sa suba upod sa ilang mga fur babies. Instagrammable ang lugar. Pwede ka nakakuha sa mga 50 siguro ka pang profile pic mo.
Kung nagutom ka, pwede ka makastop over sa Renzel's Kitchen sa town proper. Diri mo matilawan ang kilala nga toasted pastillas, isa sa mga nagakakilala na sa karon nga delicacy sang banwa. Kaag, may cake version pa ini. Ang pastillas ginhimo nga topping sang cake. Ini ang recipe nga ginhimo ni Chef May Celine resultay sang panahon sa pandemic. Kay hindi makagawa ilang stocks sang toasted pastillas bangod sa lockdown na gani, napensaran niya nga himuon ini nga cake. Alam siya kayo sa tama katamis. No, saktuhan lang kayo. Sabi yung chiffon, tawag. Kubo-kubo. No? Di siya dry, perfect lang ng tanan. Dingli ko na. Ay, sorry. Dingli ko na. Tayo ko to. May iban man nga mga native delicacies nga sarang mabakal diri. Nakapangyamis na. Next drop naton, isa ka matahom nga waterfalls pero ara lang sa higad sang dalan. Halin sa Isabela, kadto kita sa Barangay Mansablay kag diretso-diretso lang malabot mo na ang Barangay Santol nga parte na sang Binalbagan. Sementado ang dalan gani, auto manda, motor, o kun bike, pwede. Mga 20 minutes kun drive halin sa Isabela proper, malabot mo na ini. Kiboton ka lang kay ara na inigali sa kilid mo. Bigan nga Barangay France. Kansalongon, sir. Barangay Kansulungon. So, ito sa Barangay Kansulungon, sa Isabela, katuan ta part sang Binalbagan sa mga Barangay Santol, Betahong tukod ng waterfalls. Pwede din mag-yan. Saka siya, no? Ang problema ta, kaya wala ko katugong. Duwa na lang ka bars. Tanahon tala kung saan naabot ang 2 bars. Para simon left, sir. Sa left. Uy! Oo, tutok. Hindi ko mo magliki-liki kayo sa pilas, ta. Ubang. Makita na din. Ano galing ko yung sa punta to ni Nado pa. Kita mo? Dinsa. Dinsa. Langka ka po, no? Sa layo, nagapangilay na ang matahom nga talanawon. Kung palapitan mo, makita mo nga dako gali ang busay diri. Kag may kawa-kawa sa idalom nga bluish ang tubig. Katahom lang tawon sa pagkahulog sa tubig, halin sa ibabaw kag nagabunggo sa bato sa idalom sini. Pwede ka na makabalon sa pagkaon kag mag-parking dali kag i-enjoy ang vibes nga dala sa waterfalls. Siguraduhon lang nga wala ka sa may ginabilin nga basura kag gina-observe ang proper health protocols. Wala man nakahibalo ang mga tao diri kung ano gid ang tawag sa sini nga busay. Kilala lang ini nga busay sa Barangay Santol. Makibot ka sa imong nga pag-road trip sa Negros, kadamo pa gali sa mga wala madiskubre nga mga lugar kag kadamo na sa mga lugar nga sadtuan ay hindi mo makadtuan kay budlay ang dalan pero subong sementado na.
Wala ka na sang excuse nga magpalayo. Kay kadamo sang ginatanyag kag hindi ipaubos-ubos ang mga matahom nga mga lugar diri sa aton sa Negros. Kung may mga suggestions kamo sa mga lugar nga nami pang tripping Ruming, please do post your comments and suggestions below. Kung yung mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming!